Video sang pribado nga salakyan nga ginataris ang esplanade. Nakaangkon sang negatibo nga reaksyon. Insidente pagao si saon sang city government kag DPWH. Si Zen Kilantang nakatutok. Nangin sentro sang topiko sa social media ang ginpost nga video sang isa ka private car nga nagpasundayag samtang ginataris ang Iloilo Esplanade. Nakaangkon ini sang madamo nga negatibo nga reaksyon online matapos nga ginpost. Ilabi na nga ginadumilian ang pagsulod sa mga motorized vehicles sa lugar. Si Manong Estani nga masami nagapahunay-hunay sa Esplanade nagpahayag sang pagdiskomporme sa ginhimo nga akto. Tiyan mo, doon natin luan ni mo. Ginakuhaan ni siya sang beautification hilamon. Gina-improve nga para maglimpyo karon, like for example pagsulodan sang imo karon nga sa lakyan akong lutakon tikutik tanang nga lutak makadtuman day sa Sang gin-imbestigahan sang PSMO nahibaluan nga ang babay sa video ang bata sang kontraktor sang Roprim Construction. Nagpangayo na ini sang pasaylo sa ginhimo. Walang hambal sa aton sang contractor, normal nga ginobra nila, no, nga gina-draw nila ila projects, which is sa mga before nila nga mga projects sa city diri. At that time siguro tinadala guro ang bata, nag-shoot na lang din sang video for I don't know kung ano, but still nag-create ini siya sang uproar sa mga social media, no, and ginambal naton sila, kaginwar naton sila. Ginpahayag sang Iloilo City Government nga wala pa ma-turnover sang DPWH ang proyekto sa syudad. Plano sang syudad nga butangan anay sang baralang lugar agud masiraduhan. Why pa nang na-turnover sa amon? But in the meantime, I have requested Badong Pedrigo sa mabutang na lang kita danay sa grills bala. Nga ginapamutang naton sa traffic. Ginapausisa na sang PSTMO sa City Legal Office kung may salabto ng bata sang kontraktor sa natabo. Plano subong sang Department of Public Works and Highways Region 6 nga ipatawag ang project engineer agud magpaathag angot sa kontrobersyal nga private car nga nagsulod sa Esplanade 6. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.